2023. Samtang sa balita sa sports, Yulo, ginpasiguro ang pagbawi sa 2024 Paris Olympics. Balita Entertainment, video ng Gretchen Barreto kagatong ang updanay sa Bulangan nag-viral. Samtang sa balita special, aton pag-istorya ng mga pamatasan sa tao pagi sa paborito nga kolor. Maayong aga Bacolod, mga aga bilogamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Agosto 3, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon na nag-apekto sa gihapon sa pungsod. Ang Western Visayas, kalakipang Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, ang eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lap-dalap na pag-ulan kag pagpanaguob bangod sang southwest monsoon. Kasarangan tubto mabaskog nga huyop sang hangin gikan na bagat na nakatundan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin mabaskog naman ang pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw ng butlak las 5:33 kaina, magatulog naman las 6:07 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius, tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning liwat mga ka-aksyon, welcome na diri sa Aksyon Balita Morning Edition. No? Sa aton dira nga mga nagasunod, dula. Nagasunod gyapon sa aton diri nga pagpangalagad pagi sa Facebook, maayong aga gid sa inyo. Do nga nadula nga kun diri nga kuno gulpi lang ano ini? Nang tabo ni sa akon. Sige, anyway, dira sa kay Masi Tofago, good morning dira sa imo. Sa kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning. Erwin Dicatoria Gonzalez, sa kay Pretty Mahilom. Nag-send sa akong picture si Ma'am Luing daw. Ato tugli gapon si Action Eden. Nagpanglugayawan. Sa bago? Yes, nagpanglugayawan. Ginbisita yung guro si Teacher Romela. And si Ma'am Luing, of course. Of course, Kaya si Sir Shelo. Sa piyak to nga picture, mo to si Teacher Romela, ang isa? I'm not sure, Action Boy, kaya wala ko pa siya na-meet personally. Okay. Sa kay Christine Minias Villalobos, sa kag sa tanan nga members ng Energy Fans Club, good morning. Rhea May sa Ladyo, good morning. Sa kay Pathy Grace Tembrevilla, over mode ko ng audio ta sa FB. Okay. Liwag lang ko na check, no? Ana Sinoro, may agaman, Victor Tugaf, monitoring from Murcia. Sa kay Jesselyn Andrada Tiangson, watching from Barangay Mansilingan. Bia Jonathan, ginatamiyaw si Tantan, si Atalia, kag si Mary Joy, of course. Si Mary Joy, no? Ang inyo kumare. Si Ida Hefes. Kay Atia Kim Iriman, good morning man. Okay, sige. Kay Miss Jinky Dilagdon, may aga ulit ko na Action Boy. Stay yes, safe, good morning. everyone. Good morning, Miss Jinky sa may Phoenix, Arizona. Kasi malipat sa birthday ni Miss Jinky. Adugay pa man Dugay pa. Dugay pa. Mga pila pa ka days. Si Kuan Giman Tugali. Mo gito si Kuan si Teacher Romela Ilustre Arevalo. Abi pa lang tawa ko be, kay dogin na Zoom mo man lang to kagina. Ang tawa picture? ko be kay Teacher Romela. Wait lang kay i-look ko anay. I-look. Ilok, underarm. I-look ko, Arisha. Kaya Miss Ana Sinoro, good morning man. Kay Father Amber, good morning. Arisha na. Okay. Ang naka-gray. Si Teacher Romela. Muna gali siya. Sige. Kaya, good morning man, Alex M. Alex M. Monteza. Short na siya for Alex Monteza. Ay na? Alex M. Doka, ano lang ba, Doka, Mr. M. Kilala ba si Mr. M? Oo
Si Kwan, aglala ko na sa Mr. M. Very good. Kikilala mo gid siya Action Boy. Friendship. Friendship goals. Dra kay amigo ta Phil Alonso guy sa Japan, kag kay Ma'am Eleanor Fukuda, good morning man. Sa kay Lovely Gadiano Blasco. Good morning. Watching from San Dionisio, Granada. Hi kuno kay RJ Zamar. Sige. Kay kay Rochelle Evangelista sa butika may discount man Idol Doors. Ang ano? Ang ano nang discount? Ano may discount? Senior citizen? Nabakuna? Fully vaccinated. May ganun siya. I'm not sure. Wala ko kabalo Action Sigurado, Boy. okay. May mga discount kung kinatag. Yan balaan ko ding mga stores bala sa mga... Mga fast food actually, fast may food, mga so, 10% discount sila sa mga fully vaccinated. Pero sa butika, wala ko kabalo. Daway ko na... Daway bala sa mga announcement bala ang mga butika. No? Sige, Michael John Season, good morning man. Okay, sige, standby na kita ko no. Standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, temporaryo nga magauntat ang biyahe sa mga fast craft gikan sa syudad sang Bacolod kag Iloilo vice versa. Sumugod kahapon nga adlaw, maakon sumugod karon nga adlaw Agosto 3. Suno kay Mr. Frank Carbon sang Wisam Express, nagdesisyon ang ilang kompanya nga magunta sa pagbiyahe matapos nagdesisyon ang local government unit sa syudad sang Iloilo nga ipaidalo may ilang lugar sa hard lockdown. Duwa pa ni Carbon, sa piya ka wala pa sang mando ang LGU sa Bacolod may angot sa biyahe sa masakayan pandagat. Masgin pa kamayo sa ilang kompanya nga maguntat biyahe bangod nga hindi pa magsanto ang pulisa sang duwa ka mga lugar. Samtang ginpalayag naman sang Ocean Jet sa ilang Facebook post nga suspendido man ang ilang biyahe sumugod karon nga adlaw. Magapadayon ang biyahe sa mga roll-on, roll-off vessels para sa mga essential goods halin sa syudad sa Bacolod, padulong Dumangas, Iloilo, kag vice versa. Suno kay Philippine Coast Guard Bredco Substation Commander Chief Petty Officer Louis Campanera, makabiyahe sa gihapon ng mga cargoes nga may karga nga mga essential goods kag mapainante sini nga hindi na kinahanglan magpakita sa negative RT-PCR test result. Sunod naman kay Campanera, wala labot sa mga cargoes ang pahanugutan lamang nila nga makabiyahe nga pasahero halin sa Bacolod ang mga authorized person outside residence kun apor bangod nga ang dulongkaan sang Roro ang kabahin sa probinsya sang Iloilo. Apang ginklaro naman ni Campaner nga ang bilang pagtuman sa mando ni Bacolod City Mayor Vilio Lunardia, ang tanan nga magasulod sa syudad sa Bacolod bisan pa nga apor ang kinahanglan nga mag-comply sa mga requirements kaangay sang negatibo nga RT-PCR test result, backtrack kag iban pa. Temporaryo man nga paiwayan na yung pagbakuna sang AstraZeneca COVID-19 vaccine sa provincial government-owned nga Negros residences sa Dalan Gatuslao sa siyudad sa Bacolod. Ini matapos may baluan nga wala magsanto ang listahan sang gobyerno probinsyal sa mga nabilin nga bakuna kag sa mga sa kadamuon sa mga pagabakunahan. Sunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, ginpahibalo na ang mga vaksinis nga hindi madayon ang pagbakuna bangod sa wala ginalauman nga hitabo. Ginako ni Tumimbang nga nakaapekto ini sa nagapadayon nga vaccination program apang ginpasiguro nga magapadayon anuman nga adlaw karon nga semana. Sa karon gin-review kag audit ang mga bakuna agud na siguro nga hindi na masulit ang natabo. Isa sa kinalantaw nga rason among posible pag-deliver sa AstraZeneca vaccines sa mga local government units nga kuntani para lamang sa vaccination sa Negros residences. Masobra 700 ka mga vaccines ang natalana bakunahan kuntani isang unang dose sang AstraZeneca kahapon nga adlaw Lunes. Temporary
Wala na siya backlog sa vaccination program. Kaya tungod nga ang ginatanaw namon na yung numbers ng vaccines nga hara sa amon. Kaya daw hindi kami magtali with regards sa numbers bala. Kung amo na kadamo basi balaga papila kami kagway kami yatag. So kinahanglan i-revisit namon ang numbers ng vaccine nga remaining sa amon kag sa amon nga list. Si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Ginpanugyan ni Bacolod City Mayor Evelio Redia sa mga Bacolod noon nga hindi magkampante nga manubo ang COVID-19 cases sa syudad. Sa interview sa Aksyon firing line, nagapasalamat ang alkalde tungod sa manubo nga kaso sa COVID-19 cases sa Bacolod apang ginpahayag nga hindi magkumpiyansa ang publiko bangod hindi mapaktan ang lakat sa kaso sa virus. Ginehemplo ni Redia ang Cebu nga sa karon ginabudlayan bangod bisan COVID-19 positive ang pasyente, pangyara na lamang sa salakyan ginabulong. Suno kay Redia hindi kinanglan pagtugutan sa nga Bacolod noon nga matabo ini sa syudad tungod kon may isa lamang ka magapasaway tanan ang apektado. Hindi ba mapunggan, lupok lang dayon, hindi ta na pagtugutan tanay nga matabo. And for that to happen, tanan kita conscious, aware, kag andam nga hindi ta maging instrumento sa paglaktas ng COVID. Kahinsang pagpahayag ni Bacolod Mayor Evelio Redia. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginaproseso na ang payroll sa masobra 1,000 ka mga pamatanon nga nagpagigbahin sa summer job o ng special program for the employment of students sa Public Employment Services Office sa Bacolod. Ginpahayag ni Maria Rebecca Balicas, pamuno sang Peso Bacolod, posible subong o kung sa masunod nga semana masweldohan na ang mga city paid nga mga summer jobbers ngayara sa kapin sa 1,536. Ang mga city paid nga nagtapos ng trabaho sa Hulyo 16 ang makabaton sang 5,250 pesos para sa napulo kadlaw nga trabaho. Duha pa ni Balicas ang 250 ka mga summer jobbers nga dolly paid ang nagtapos ng trabaho sa naligid nga Hulyo 30 sa sulod sang 30 ka adlaw kay makabaton sang kapin 15,000 pesos. Nagpanumdum si Balicas nga sa tingon sang sweldo kinahanglan istrikto man nga ma-comply ang minimum health protocol. Wala ginaprobahan sa Election Registration Board akon ERB ang voters registration sa 5 ka matawo sa syudad sa Bacolod. Suno kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Canya, ang chair sa ERB sa 222 tanan ka mga oppositions, 217 diri ang ginaprobahan kag 5 ang wala naprobahan. Sa 222 ka oppositions, 145 ka mga petisyon ang gin-withdraw. Suno kay Canya, lakip sa gin-disapprove ang mga applications sa duha gikan sa Barangay Mansilingan, duha sa Barangay Sumag kag isa sa Barangay Alihis. Ginihemplo ni Kanya nga mayara sa kaso nga wala na aprobahan bangon nagsaylo sa registration pero nagabaligya o ko na demolish na ang ilabalay. Lunes sang hapon Agosto 2 ang ginpadala sa manatungdan ang desisyon sang ERB. Okay. Ang 145 gin-withdraw, ang 5 gin-disapprove, ang the rest na-approve na siya. Election Officer Attorney Katrina Canya. Masobra 30 ka mga pasyente dito sa Cebu nga COVID positive. Nintakda na lang sang oxygen tank sa tupad sang ila salakyan. Samtang paglansar sang tandem ni Lacson kag Soto, ginpaison. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Sige, good morning na dira. Sakay, di ka natuloy naman. Kay, sa Baliwagan San Enrique, Pamilya Garcia, ginatamyaw lang ni Ana Sinoro. Si Ma'am Van Mayo. Sir Philip Alonsag, Action Boy. Salamat na siya. Okay. Si Ma'am Van Mayo, ginagreet niya lang si Sir Robert Herrera sa Tornino. Kag sa iya tito nga Nard Herrera sang Jensan Cotabato. Alin sa ila ni Ma'am Van kag Doc Mayo sa Rochester, Minnesota. Saka Islasar Sumugat, ginatam kag si Maninoy mo Michael June Season. Good morning, Maninoy. Happy birthday kay Cap Rodney Carmona. Oy, kahapon birthday ni Cap. Dapat tani kundi birthday kahapon dapat makadto ko. Nag-invite ako nimo. Golden na mo. Dumduman ko gali sang Friday. Nagpabakuna ko gali. At hindi pwede Tiyambal ni ka. Dr. Ibanez, hindi ka na mag-drink. Hindi pwede ka bono. At least 7 days, 2 weeks yan yung bali. True. Di parang alikaw, wala lang ko nag-attend. Parang alikaw ta, no? Maria Corazon Gumban, good morning man. Kay Sol Lama Barnatsa, kay sa pamilya niya sa Barangay Handumanan sa Wadika. Sawadika. Ay, doon ngayon ka na. Dumatamat ka na. Sa Wadika. Mula ko na iyan. Sawadika. Kasubo mo na sa iyo nga. Doon ka, hello. Duga mo ka na. Hello. Ako lang. Sa Wadika. Na. Doon ka, hello. Na. Amo na. Amo na siya. Na. Sawadika. Meron Joy Camero. Good morning man. Kag si Dugay na utang ko. Si Sir Tope. Greet siya lang si Jan Junio, Nonoy Andan, si Risa Makaya, Apple Discalyar, kag si May. Good morning. No? Sa kay Jean Oiseser, kag kay Melili Oligo. Good morning man. Kay ari na si Teacher Romela Ilustre Arevalo. Good morning. Good morning, Teacher Romela. Erwin Trestisa, watching live from Cabancalan City. Sa kay Hasmin Torres, dira sa Bago City. Good morning, man. Sige, go. Ang nabilin day mo na. Sige, ako na na. Sure ka na. Itugyan Hasmin mo Torres. na sa imo. Hasmin Torres ka last action boy Pero hindi na nun. makita, guro kay watching na ni siya. Watching lang siya gali. So, kay sino ka ginatapos? Dili ka na kay Dennis Nuestro. Dennis Nuestro, good morning. Melvin Solidarios Apdo, good morning man. Kay Zamil Latifa, good morning. Dala sa may Mansilingan. Kay Miles Verano, good morning. And of course, sino pa? Kay Kagawad, Milagros Alit, good morning man. Si Kagawad Melchor Baroka Rombines naman tamyawon lang sa Hinubaan. Kay dira sa Alagad Radio, bala good morning man dira sa inyo, ha? Kag standby gali karon Action Doors, ha? May ara kita karon nga SAP winner, SAP anniversary winner karon dugay-dugay, ha? Magabunot kita diri sa aton diri mga entries, perfect damo sa entries ba? Ano tani magdaog di ko na muna kadamo man, hindi lang ko diya mag-intra gro. Hindi na lang itugyan Hindi na lang sa itugyan mga para sa natungdan. Sa mga natungdan, gidyabe. Ano mo? Pakita sa mga dugo na ka. Problema ko si James. Kung idugo mo kami na pakita mo, di ba? So idugo ng camera. Salamat na ano si James ron, no? Laset. Sakay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning mandra sa imo madam. Sakay Madam Andrea Jaime, no? Good morning ma'am. Good morning. Si Mila Alit na tamyaw mo? Sige. Teresa Linaha Kayaw, may aga mandra sa Bago City, kag kay Virgie Legaspi Colosso. Good Kay morning. Jean Borom. Kag kay Grace Ibarra, ang aga dira sa inyo. Sa mga classmates ko bala sa high school, sa batch 81. Ay ka pa na iya. Tubig ka pala na iya. Gabi sa tubig. Kamiya langis na kamiya. Kala, it's like tubig. Tubig at langis. Kabating ka nakakanta? Tubig at langis. Di si Sharon ka man ba?
Asin kag patis. Aw na? Asin kag patis mo. Ay, sabi ko tubig ka dito sa asin kag patis. Mo Hindi ka ka naman, ano ka makuan, magisa. paksiw ko tani. Vaccine. Parat-parat ba? May asin may patis. Pero lain nga patis. Ang fish sauce. Mas namian ko sa theme song yan ni Jo Maria nga kay Sharon da kanta. Gano, abalutin. Abalutin. Ano na yan? Ang nagay tayo sa sana. Hindi na yung balutin na ito. Sa wakas hanggang ano na. Di Sa Balutin mo Nakatahan na pala para mabalo sa ka. init ng iyong pagmamahal. Doon sa iwaga mo na. Marilyn Abarte, good morning man. Standby sa atong mga balita national. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Masobra sa 30 ka mga pasyente nga ginasuspetsuhan COVID-19 positive ang ginbutangan na lamang sang oxygen tank sa tupad sang ilang salakyan samtang nagahulat nga ma-admit sa pribadong ospital sa siyudad sang Cebu. Suno kay Cebu City Councilor Dave Tumulak, 33 ka pasyente ang nagahulat nga makasulod sa ospital kag tanan suspected nga COVID-19 patients. Samtang ginpasiguro ni Tumulak nga ginatutukan sa mga health workers ang mga pasyente sa pihak sang sini nga sitwasyon. Subong nga tuman na ang pandam sa Delta variant sa COVID-19, ginpahayag ni House Speaker Lord Alan Velasco ang pagkinahanglan agud mahimo layi ang bayanihan 3 sa madali nga panahon. Sunod kay Velasco, ang pandam ang nagduso sa liwat nga pagpatuman sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ sa National Capital Region o kon NCR umpisa Biyernes, Agosto 6. Sunod pa kay Velasco, nahangpan niya ang nasambit nga tikang sa gobyerno agud mapunggan ang paglaptas sa Delta variant. Ginpahayag ni Velasco nga bango di patuman ang mas istrikto nga quarantine status, ginpatag sini nga dapat na mga may bayanihan 3 nga tuyo maghatag sang dugang ayuda sa mga tawo nga apektado sang ECQ. Assumption pa lamang sang Department of Health nga mayara na sang community transmission sa Delta COVID-19 variant. Kasunod sa pagka-detect sang kaso lin sa nagkalain nga parte sang pungsod kag nag-apekto man sa pagsaka sang infections. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagapangita pa ang ahensya sang dugang nga ebidensya para makapagawa sang opisyal nga anunsyo angon sa sitwasyon sang Delta variant sa Pilipinas. Ang Octa Research Group amo ang una nagpagawa sang espekulasyon nga may community transmission na sa Metro Manila. Tungod sa naging pahayag ni Vergere nga kinahanglan makig-angot ang Octa sa gobyerno agud hindi makatuga sang alarma sa publiko. Ginhingyo ni Senator Grace Po nga palawigon pa ang paggamit ng vaccine card para mausar sa pagbiyahe sa sulod kag luwasang pungsod. Nagapati si Po nga dako ang mabulig sini sa mga OFW para makabiyahe kag makatrabaho sa ibang nga nasod. Unang dre ginaduso ni Po ang Senate Bill number 2321 nga tuyo mapasangkad ang pag-usar sang vaccine card pareha sa pagbiyahe nga nagasunod sa regulasyon sa Interagency Task Force.
Samtang nagapilar naman sa Interagency Task Force si Anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga halugan ang mga restriksyon sa mga individual nga kumpleto na sa bakuna. Sunod pa kay Marcos, dapat nga automatiko nga asa ako na hatagan sang paghalog ang mga authorized persons outside the residence o kung apor ang mga bakunado sa isa ka pamilya agud mas madamo nga miyembro sini ang makagiho kag makabulig. Ginhimo ni Marcos ang apila kasunod sa ginapaabot nga pagbalik sang ECQ sa NCR Plus bubble agud nga mapunggan ang pagdamo sa mga kaso sang mas makalalaton nga Delta variant sang COVID-19. Na-desisyonan na day Senate President Vicente Soto III kag Senator Panfilo Lacson nga postpone ang paglansar sa ila eleksyon 2022 nga tandem bangod sa pamahog nga dalasang Delta variant sang coronavirus. Ang launching patigayon kontani sa Agosto 4 adlaw sing Miyerkules. Suno kay Soto sa karon nga ginatutukan ang posible pagsaka sa infection rate bangod sa Delta variant, mas maayo nga unahon ang health concerns ang publiko kag ipaiway temporaryo ang mga non-health related nga mga aktibidad. Ang atong tugang nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga kaaksyon nga nabudlayan dira. Sige lang. Ikaw ba ano tanong isinyas ko na kana. Ikaw ba. Marilyn Labarte, good morning dira. Kay Weng Morales, kay August dira, kay Natnat, kay Abi, good morning. Ang balutin magali bituing walang ningning.
Bituing walang ningning. Ning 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 ning. Bituing walang ningning. Namo na tayo, cellphone lalang na. kabalo. Parang daso. Ning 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 ning. Kasi mo na, di ba? Magtingnan ka. Ning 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 ning. Okay, sige. Amo lang ta. Amo lang ta ako end. Evelyn Di Pumuseno, good morning man. Dennis Nuestro sa Woodfire, Bacolod. Di nga rin Woodfire, lipat kay. Sa Mansilingan. Estefania. Estefania. Woodside, ganyang ara sa ako niya. Homa Lumena. Ginagreet man ni Pilton Lipura, si Sharon, Jan, kag Mary Grace, kag Toto. Salamat. Nathan Borromeo, si Lula niya, ginagreet naman. Roselia Diding Borromeo, lumugdang. Ginagreet naman. Happy listening. Happy Tuesday. Happy Tuesday and happy listening lang. Sige. Kay Dennis Nuestro. Okay, good morning lang sa inyo. Kay CRM, good morning man. Nagalantaw siya sa aton. Okay, kag kay Miss Rona Rihida Trava, good morning sa imo dra sa may Valladolid. Of course, kay Tatay Teddy Trava. Lay mo na si Teddy. Lagi mana niya. Kita mo. Kalay. si Tatay Teddy Trava. Good morning. Good morning man. Later ko lang gali i-greet online. On air. Happy birthday sa tanan yung may birthday. Bala sa mga Aksyon boy. Dugay makuha kita ha. Malawag kita sa aton winner. Yes, sa aton isa nga sa mga SAP. winners naton sa aton nga SAP anniversary. Sa ARB. Sa So may ARB. isa naman ka maswerte nga makadaog sang 500 pesos. Ang marami sa dito hindi ka na magkadto diya. So una Ipadala na lang. Kung sa una kadtuon mo pa bla. Sa una, no, ng mga sitwasyon, kung makadaog ka, tuon mo pa sa istasyon, tapos kung hindi mo pa makuha within pila na kauras, i-forfeit nila, kag i-silo sa iban. Kaya na Pero sa ato yan. niya ginatag, tagi na iya. Oo, kag ipadalagi na iya sa mga remittance center. Kag para hindi ka mo mabudlayan. Pwede pas lagi po ka pasakop, no? Pwede pa? Don't know, not sure. Pwede pa Kung ko, no? pwede pa sila ka-send, Japan entry. Okay daw, kita ko to sa, pwede pa, tingin imuon mo da, i-type mo lang Aksyon Radio Bacolod, tapos ibutang nimo kung diin mo nga programa na batian ng promo, tapos i-type mo da, no? For example, Aksyon Radio Bacolod, Aksyon sa programa, Aksyon Balita Morning Edition. Tapos, mutag mo imong ngalan, edad, address, kag contact number. Importante ng contact number, kaya tawagan ka mo, no? So, during the time nga pagtawag sa imo, kinanglan ka monitor ka sa Aksyon Radio Bacolod. May pamangkot pa? Or programa, be. Programa. Ano subong programa? Nga kapanawag sa imo. mo. Ito subong Aksyon Balita Morning Edition kita. Yes. Ito, pagsabat nimo, 500 pesos na yun. Okay, druga mo. Wala durog ka mo. Ay, Sabat ka lang ya. Basta tsakto lang masabat mo. Tax-free. Oh, tax-free. Tax-free siya Kuhaan, mga pag hindi yung Aksyon. tax, no? Oo. Kalain mo dyan kung paano pag yung tax. Wala ano ni sa'yo. Dasan pag-abot sa imo, to pag-claim ni mo ya, bilogin na sa nga 500. Yes. Hindi ka na Hindi makabal ka. Ay, 400. Tulang nagalala kagi may 8 pesos nga charge. 492. Ay, 402. 492. Gali, sorry. Medyo halata nga, wala ta kapasar sa mata. Ang math mo sa una. Kasi, dupigaw-pigaw, Pigaw-pigaw ginagawa niya nga, mathematics. So, Maragani nga, wala ko Naabtan mo pang abakos, why? Kamala ka magamit abakos? Hindi. Ay, di mo lang magamit abakos? Hindi. Okay. So, why ka kaabot? Ang balang ko niya, bakos nga ano na ba sa Largo? Kuha na yan. Paha. Paha. Kaya sa Aksyon boy, bakos na siya Aksyon boy. Panawag siya na? Kuha sa dito akong bakos, bay, kay Kay luag ang mawagak akong mo niya pants. ako. Kay luag akong pants. Luag? Luag hindi. ba? Halog sa inyo. Halog? na. Oo. Yes. Amon dahil na mawagak na yun. Oo, wag access. Ito na lang balita, oh. Ano? Ano? Na.
Dinto? Tiway na di sa dalom kayo tani. Sige. Standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:40. Kag sa detalye, Balita International, ginpalawig pa sang Myanmar tubtub Agosto 2023 ang state of emergency. Inang ginanunsya sang Myanmar Military General nga si Min Aung Hlaing nga amo ang nagdeklara sa kaugalingon bilang Prime Minister. Ginpasiguro sini ang pagpatigan sang free and fair multi-party election. Gintawag naman sini nga terorista ang party nga iya ginkakas. Madumduman nga ginagaw sa militar ang poder sa gobyerno sa Pebrero kag ginapreso ang leader nga si Aung San Suu Kyi. Sa balita sa patay sa pangnegosyo, magakanselar sang madamong nga flights ang Cebu Pacific matapos ginban sang national government ang leisure travel para sa mga residente sang National Capital Region. Ang mga apektado nga kliyente mahimo mag-rebook o kung ibutang sa SEB wallet nga may validity nga 2 years kag mahimo magamit ibayad para mag-book sang bagong flight o kung bayad sa add-ons. Mahimo man ipa-refund sa mga kliyente apang gipahig sa SEB pack nga malabutan pa sang tubtob 2 ka bulan antes mahatag ang refund. Naibuluan Agosto 6 to 20 padalom sa ECQ ang NCR. Samtang ginpahayag naman sa Philippine Airlines nga magapadayon ang international kag domestic flights padulong kagikan sa Manila sa tiyon sang lockdown apang paabuto na ang posible pagbuhin sang cancellations. Sulod kay PAL spokesperson Cielo Villaluna, ang authorized persons outside residence gid lamang ang tugutan sa domestic travel padulong kagikan sa Manila tubtob sa Agosto 20. Naibaluan ng Metro Manila ang paidalom sa lockdown umpisa Agosto 6 tubtob 20. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 49 pesos kag 81 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 81 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 40 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, viral sa karon sa social media ang video ni Gretchen Barreto, kaupod ang ginakabi gambling king nga si Atong Ag sa isa ka bulangan. Ang actress ang tagiya sa nga fighting cock nga Lady Tiger, nga handler amo si Ang. Ginpatigan ang sambit nga bulang sa Hulyo 30 sa 12 Stag Derby nga WPC 2029. Wala naman malikawan sa mga netizens nga magmuno sa duha. Una na ginpangwala sa actress sa 2019 nga may relasyon ini sa negosyante nga si Ang. Sa November 2020, sa imbabado sa kontrobersiya ang duha nga nakitaan nga opdanay samtang kay istorya ang masabong operators nga resulta sa paglapas sa health protocols. Sa sports, ginpasiguro ni Filipino gymnast Carlos Yulo nga mabawi ini sa Paris Olympics sa 2024. Ini pagkatapos nga mapasawan siya nga makakuha sang medalya sa Tokyo Olympics. Dako ang expectations ni Yulo bangod sa katalagan sini sa World Championship competitions kag sa Southeast Asian Games sang 2019. Bisan yara sa ikapat lang nga posto si Yulo, bugo sa suporta man gyapon ang ginpakita sa mga Pilipino nga nagtan-aw sang iyas ning hampang. Samtang karon nga adlaw ang away para sa gold medal ni Peticio sa boxing naman, sa patagsang boxing kag subong man adlaw ang finals sang aton nga pole vaulter sang Pilipinas. Balita Espesyal! Energy! Action boy, good morning! Yes, Kag good sa aton morning. mga ka-aksyon, maayo gid nga aga sang Martes, Yes. Agosto 3. So makuan kita, bunot kita na sa aton winners, sa aton nga Sapniversary. So aton nga mga nagpadala sang entry, standby, 500 pesos in cash. May 500 pesos kasi ruwena durog gamwa. Sa anniversary sa ARB. Number 1.
Pamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa Anniversary sa ARB. Alright, si Aksyon Dorel gid ang nangamot. Mahiwagang kamay ni Aksyon Dorel ang nagbunot sa aton winner, possible winner karon nga aga. Kay ang magabutan naton, mabunutan naton, tawgan naton, pila ka tawag? 2. Kung kasi hindi ka sabat primero, we will try to call you back. Pero kung hindi ka sabat ikadua, we'll mabunot kita sa lain nga winner, no? So ginatawgan subong ni Aksyon Dorel ang aton nga possible winner sa aton nga SAP anniversary nga may chance nga makadaog sang 500 pesos. O sige, ari na. Nagsabat na. Gusto mga muni nga edad niya pala sabat ni. Pala sabat, no? It's either bag-o bugtaw or wala pa katulo. It's either nga bag-o bugtaw o bag-o ang cellphone. Okay. Ang aton winner from Barangay Tabugon, Bukalayo gali. Barangay Tabugon, Cabancalan City, Rico Mahinay. Rico, good morning. Good morning, Aksyon Boss. Yes, good morning. Ara, di ka subong. Ari ko subong sa Isabela, Sir Boy. Ay, sa Bela ka? Taga Tabugon ka gidya sa Cabancalan. Oo. Okay. Ara ka na si Isabela, gano ka da? Da Ubra. Di ka obra ka na gali. Sige. Hindi ka na estudyante gali. Estudyante pa. Working student. Pisan. Naman pisan. yung mayo, actually. Yes, oo. Rick, may mga kilala ka ding angkor sa Aksyon Radyo Bacolod? Sir, damo, sir. Damo. Sino be? Sino mention darbe? Nauna, ikaw, sir. Aksyon Boy. Si Aksyon Dorel. Si Aksyon Red Cantong. Si Aksyon Eric Magbanwa. Damo Si galito. Aksyon Altay Hupon. Kag si Aksyon Fred Talanga. Si Aksyon Brian Norden. Si Aksyon Jan Diaz. Si Aksyon Defensor. Si Aksyon Ating listener gin magalia si Rico, ano? So, Rick, congratulations. Ikaw ang aton winner sa aton nga SAP anniversary. Ang imong premyo, pabuton mo lang ha. Ulaton mo lang ang text dira sa remittance center. Dira ka lang claim niya kung di mo claim sa malapit nga remittance center. Rick, salamat, Ged. Sige, sir. Salamat. Sige, congratulations sa kay Rimigo naton Rico. Mahinay. Pero madasig sa pag... Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radyo. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Alright! Yes, congratulations sa kay Rico Mahinay. Mahinay, Pero madasig magsabat. Yes, congratulations, Rico! Ang winner sa SAP anniversary. Working student siya gali Action Yes, Boy. awesome. Very, mapisan nga bata. So, Tiara paano? pa dyan po na yung ngalan na sa subok. Sige, congratulations. Nabutang ni James. Sige? Sige. So, sa aton yung balita, special Action Boy, ba lang mga, aton yung baloon ang pamatasan sa isa katao, pinagi sa ila favorite nga color. Ikaw, anong favorite color mo? Ay, balo? Akong favorite Basta color, ginaabot-abot. Do ano ba? Ano ang favorite color mo? Ano man. Mention any color. Sa subong. Kaya balota ka kung anong imong nga personality. Okay. Ang akong favorite goro subong nga color is mint blue. Mint blue. Ay, swak na swak. Kahang. Amo na ang mga color sa mga tao nga mga alabuton. Wow, yan ako na. Yan ako mapili. Hindi mo lang ikaw lang nga. Hindi naman mo ngayon abot-abot ka. So, color sa arabuton. So, kung labuton Depende, Action Boy. Amutado ka wala ko exact favorite gid nga color. Depende siguro sa bagay.
Yeah, Like for depende instance, bagay. kung sa salakyan, ang favorite color mo, amune. Oo. Kung sa bayo, ang favorite color mo, amune. Oo. Kung sa pagkaon, favorite color mo, Pero amune. more on ano lang ko, more on neutral colors. Hindi ko na Neutral. gusto sa mga bright colors. Hindi ka sa mga neon. Labi ng mga neon. Mga neon colors, hindi ka. Oo. So, ari ka din sa mga gray. Black, Black. mga nude colors, mga Hublas? nude colors. Hublas gid. Bongga sa hublas. Hublas na color. Mga ano ba lang, mga apricot. Apricot. Sa boxing mo na yan. Uppercut yan. Ano? Uppercut. Apricot. Apricot. Matay ko uppercut. Lakat ko Matay ko uppercut. Apricot. Apricot. Tapos, basta mga neutral colors. Mga khaki, mga black and Khaki, white. Khaki colors. Ano siya. Alright. Hindi ko na gusto sa mga neon green, neon yellow. Neon orange. Yes, so sakit sa eyes. No, hindi siya nami. So, sige. So, sa ating balita, special action boy. Ari una. Apilala ni ka mga color. Action boy natin, syempre, hindi tayo mahatagdanan. So, ang black. Ikaw, ano favorite mo? Why man ko. Why ka man specific? Depende to sa bagay, no? Depende sa bagay. Sige. So, una action boy, black. Ang mga black on action boy, nga naka-favorite sa color na black, mga artistic and sensitive. Yan. Good. Okay, bro. Approve ko ng Bali Jones. Balidyo mo rin. Black siguro yung favorite color. Black yung favorite color, Jones? Ha? Black. Artistic siya. Kita mo nga. Hindi black ako, hindi ka black. Kita mo na gid niya kalabasa na nangalutik, himo niya pa pumpkin curry. So very artistic yun siya. Innovative. Yes, and sensitive siya gali. Sensitive Wala ko nung baal kay Jones. So hindi mo siya pwede matawag ang agi. Hindi, kay sensitive siya. Sensitive Mga king siya. si Jones. Or ma-hurt siya. Hindi siya ma-hurt Hindi. Kaya hindi man guro hurtful. Charot lang. Mads. Hurtful. Daw kaya sa yung Mads. Mads Baga na Jones. nila ni Dudes Mads. Kabongga na sila. Sa next action boy, ang mga may favorite naman white is sila ni ang mga organized people. Organized. Kita ka action boy, basta makita ka man mga white nga bagay. Actually, one of my favorite man ang white. Sa balay, guro action boy. Feeling ko kung magkabalay ko soon, white siya action boy. Ang sa sulod. Kag mga minimal, ang mga design ba do ka minimalistic naman na siya. Hindi animalistic ha. Hindi siya blanco daw kadamo color. Hindi ko na namian, do kadamo color. Kung gusto ko may ara ka white, may mga green ka lang nga jutay. 1 to 3 colors lang. Okay? Minimalist. Yes. So, next action boy, ang mga may favorite red naman. Red. Ang red, sila ni ko ang mga determinado nga mga tao. Determined. Determined. Ginahimo ang tanan para maging maayong ilang nga pangabuhi. Diba? Kag ginila action boy, pursue nila ila passion sa life. So, may mga favorite color red. And then, next action boy, ang blue. Ang mga blue naman kung action boy, sensitive man sila, pero masaligan. Sensitive pero masaligan. Masaligan. Ang black na kasi sila. sensitive pero hindi masaligan. Wala ka na nga ba? Artistic sila yan. Artistic nila. Masaligan maguro gamay lang. Masaligan kung blue, masaligan sila. And sensitive. Sensitive, So, next action boy is ang yellow. Ang yellow naman, willing to learn new things ni sila. Kag willing sila share to other people. Ang ilang mga na-learn. Generous. Mga generous people. Kung siya guro sa mga naka-yellow. Naka-yellow ka, willing Yellow ni. Hindi siya light yellow. Ka siya. Dark yellow. Hindi tabot sa gada. Sa kadaan. Tungkol sa ginagipon sa ibang niya bayo. Sa nag-yellow gina siya. Bright yellow gina siya. Sabang nag-dirty yellow. Kung may dirty white, may dirty yellow. Kalain. So, next action boy, ang mga green people. Favorite nila green. Minded. Sila naman ang mga affectionate, mga loyal, and frank. Prangka. Carbon.
Lain naman na iya. Lain mo na si Frank Carbon. Lain man na siya sa MBCCI. Kag sa Wisam. Sa ako na siya, Aksyon Boy, ang mga green people, ay do ka very, I know someone yung favorite nila green. And tuod, gining affectionate siya, loyal and frank. Okay. So, next is brown. Ang brown naman, Action Boy, mainis lang ako ng mga abyan, kag ginahimo ang tanan para sa ligan sang tao. Very good. Gining mga brown people. So, brown na lang mo favorite. Good, pinag-brown ang favorite. Ay, iba niya, may favorite color, tapos mabalaan ang personality. Ikaw yan, balon mo ano yung personality, ka magpili color. Oo na siya. So, kung para magpa-psychology, test. Anong favorite color mo? Kabalo ka nagliali mo niya ako, no? Ay, yes. Sige. Kaya ga depende sa kung ano da ang ang iyang mga personality. So, next Action Boy, purple. Ang purple naman, purple. Ang mga purple naman, sa college ko actually purple akong favorite. Ang bag ko purple, galing kay, naglain naman guro, so nag-graduate ako. So, ang purple Action Boy, mga artistic and unique. So, ang black artistic lang sila, pero hindi sila unique. Charot. Parang mo na ang mga purple artistic and unique people. Tumagsahon. Oo. Tumulag sahon. Unique mo. Oo, ganun man. Unique, hindi ba? Tumalag sahon kaya. Oo. Hindi talag sa lang niya why daw pari daw lain ka blaya. Oo. Ay, si Teacher Romel, actually, ba nag-chat siya sa ako, no? Anong favorite Next color time niya? ko, ay wala. Yun, send niya sa ako ng pictures ng iyang bata ni siguro, kag si Sir Shelo. Amaya sa ako, next time, kung maupod ko lagaw kay Action Eden. Kaya, lagawan ka mo. kasama sila gawan ko. Padala niyo ako ng pasayan and kung ano ang pwede. Wala mo ko ginaupod ni Eden. Charot lang. Thank you, Teacher Romela. Kami lang na Action Boy, malakat na nasa. Yung maupod ko, ang bali mabilin ka lang. Upod ka, Tani. Kaya ako ginaupod. Lagi ka na malagi pang bilin ka lang. Kalayo, isang bilin ka lang kayo wala kagamot gasolina. Hindi kasi yung maupod ka kundi nag-amag ka man tani. Oo. Nag-amag. Nag-amag ka man galing kay. Sige. Nabilin ka lang. Mo gilang yang gid man nga daughter kag si Sir Shelo. Sige, karon lang matanalo ko na. Sige. Okay, so mo na Action Boy ato nga balita special. By the way, si Kwan bala si Brigadier General Rolando Miranda, ang atong lang regional director sa PNP. Ara karon sa La Castellana. Kay may signing sang deed of donation kag turnover sa salakyan sa La Castellana PNP. Ay, congratulations. Nagpabalo di si Kuano si Mayor Maymay. Good morning, Mayor, no? So ara na karon si General Miranda, okay? Sige. Nag-greet ko lang gali ang mga staff sang gintubdan. Kag sa aton listener gid Action Boy nga si Nagpagintubdan ka gali? Bongbong, yes, Marcelino. Din ka nga gintubdan sa La Carlota kung bago. May bago nga side mo. May bago man. La Carlota ka nga side. Dito sa may falls. Yes, eyelashes. Supunan ko sa mga hindi mo. Good morning kay Manong Bongbong Marcelino kag siya asawa nga si nalipat ko sa ngalan. Basta Alien Marcelino. Nagapamati is Action Boy listener gid bala. Yes. Kapag sulat ko sang name ko, siyempre may health protocol. Besa kon mga Cabatu, di na Cabatu. Amba ko Mindanao. Kay may ara sa radyo ga work nga si Dorel Cabatu. Ako na. Ay, ma'am. So, hindi ka lang mabayad. Hindi ka lang mabayad. Bayad di ko yun. So, amo to nag-Soriana kami. Thank you, good ka namin sila mag-accommodate. Thank you so much. Good morning dress sa iyo. Dito ka nagbakal sa sayote. Yes, nga tag-5 lang. Ay, pigaw ka. May harap pag ikaw na kuha niya, tagslapi lang gani. Tagsalapi pag idya. Tagslapi. Super lag ko, gito, bi. Katama. Gani. Baka tama. May harap natin salapi. Kapag ang saging nga si 30 na. Barato na daya. Thank you so much. Ibalik tayo doon kung mabakal to saging. Sige, standby na kita mga ka-aksyon sa aksyon hotline. Mangin kaupon niyo sa aksyon, Brian Morden. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Correction, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.